Ang mga propesiya o kon ang mga tagna amo ang isa sa mga elemento o kon mga butang nga nagahatag pagkabalaan kag pagkapinasahi sang balaan nga kasulatan o kon sang Biblia ikumparar sa iban nga mga sinulatan sang tawo. Isa naman kakigayunan ang aton sa sining nga adlaw mga kauturan nga kita naman makatuon makareview sang aton leksyon sa eskwela sabatika kagini ang pagtuon subong nga ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga tiyon ako nagapasalamat may mga bag-o kita nga nawong nga atong ginimbitar nga ako nagapati nga makabulig gid sila sa aton nga pag-review kag pagtuon sang aton nga leksyon sa sinigid nga semana. Sa akon nga tupad ang Quality Management Director sang Central Philippine Adventist College wala sang iban si Sir Eliazar Rizardo. Kag sa iya nga tupad si Engineer Frederick Linatan, isa sang aton mga professors sa engineering department labi na gid sa electronics kag siya man isa sang aton mga tigulang diri sa aton simbahan sa Central Philippine Adventist College. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Yes, Sir Rizardo, sa imo mga panamyaw kag Engineer Linatan. Hello sa aton nga mga viewers dira. Kabay pa nga updan nyo kami sa aton nga pagtuon subong and hoping ang Ginoo magahatag sa aton sang paghangop para nga kita maandam sa umulabot niya nga pagkari. Akon man ginapasalamatan sa liwat Pastor ang kaygunan sa pakigupod sa imo kag subong man sa aton na mga viewers nagasunod sini na ang pagtuon subong liwat amon kamo ginagda sa pagtuon naton liwat sining bag-o naton na leksyon sining lesson 11 kag akon man ginatamyaw nga akon da mga kauturan dira sa Sumag Church na nagasunod gid sa pag follow gid sa aton na leksyon sa matag semana. Kag subong man sa mga parentihan dira sa Manila kay Grace Halandoon de Leon sa Philippine Heart Center nga nagasunod gid sa aton na leksyon. Kag subong man kay Brother Ayan Pareño sang Ilog. Yes, salamat gid Engineer Linatan and then Sir Rizardo. Matuod na makuturan arin na kita sa leksyon 11 para sa Hunyo 6 tubtob Hunyo 13. Apang sa hindi pa kita magpadayon aton anay tamyawon ang aton nga mga kauturan dira sa may Ilog, si mga Ilageson family dira sa Biniquel, Kabangkalan, ang mga Diagmel family. Akon man ginatamyaw dira si Sir Kenny Dusel Bilicano sa may Bugang Tubo, so Negros Occidental. Yes. Akon man ginapasalamatan ang aton nga mga administrators diri sa Central Philippine Adventist College. Si Ma'am Julie Miriam Rizardo ang presidente, si Sir Steven Dilerama ang vice president for academic administration, si Ma'am Marjorie Gabat ang aton nga vice president for finance, administrative, finance, kag si Pastor Elden Toledo ang aton nga vice president for student administration. Akon man ginapasalamatan ang aton nga mga Negros Occidental Conference administrator, si Pastor Rene Inapan, si Pastor Jimmy Quixote Jr. kag si Sir Ebenezer Lorieso.
Ara gyapon kita sa Radyo Bandera, Sweet FM, mabatian kita sa bilog nga Negros Occidental halin sa may San Carlos, dala pa ang kanlaon kag pakadto pabutong sa SOR sa Hinubaan. Akon ginapasalamatan ang CEO si Doc Ramil Oy, si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jen Paul Generoso. Ara man kita mabatian sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos, sa 95.3 sa inyo nga mga FM radio. Akong ginatamyaw ang atong mga kauturan sa may South Cotabato, sa North Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa Maguindanao, kag bisan pa bahin sang Davao Provinces. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton sa sinigid nga tiyon. Sa hindi pa kita magpadayon aton nanay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo salamat gid nga ikaw magaupod sa amon sa pagtuon naman sang leksyon namon sa sininga semana. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu magadihon sang amon tagsa ka mga panghuna-huna. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Aton pangabayon si Engineer Linatan sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto nga makita sa Daniel 8 versikulo 14. Ang Daniel 8 versikulo 14 nagasiling, kag siya nagsiling sa akon, tubtob sa 2,000 kag 300 kakahaponon kag kaagahon, ugaling ang sanktuaryo matinluan. Yes, Sir Rizardo kag Engineer Linatan, ari na kita sa lesson 11. The Bible and Prophecy. Ang Biblia kag ang tagna o kon mga tagna. Okay. Nagabot ang tagna o kon ang prophecy isa sa mga elemento nga nagahatag pagka pinasahi sa Biblia. Without it, kung wala ini ang mga tagna, ang Biblia parehas lang sa iban nga mga sinulatan. That's why ang tagna amuman ang naghatag sa mga reformers katulad ni John Huss, ni Jerome, ni Zwingli, ni Luther kag iban pa nga daw nagguwa halin sa Mother Church, the Roman Catholic Church, kag nagprotest sila because one of the reasons is that nakita nila sa mga tagna sa Biblia ang kamatuoran to the extent nga naghambal sila sola scriptura. Okay. So, Sir Rizardo, ano pa gid ang imong nakita diri sa aton nga introduction? Ang mga reformers, nagguwa sila during the medieval period. Yes, yes. Oh. Kay siling sang tagna, siling sang anghel sa kay Daniel. Kay Daniel. Oh. Siling niya nga ini tipigan lang ini kay ini para sa mga ulihing mga inadlaw. Palabuton. O palaaboton. Amo na nga halin sa pagbugna ni Daniel sini, wala gid ni na discovery. Yeah. Wala gid ni na diskubrihan. Not until sang medieval period, mga 1200 during the year 1200 Oo. and upwards. Upward. No. And makita naton nga this time it will be more vivid. O it will be more clearly Clearer. ang mga tagna nga ginpang tagna ni Daniel. Yes. Oo. So, kasamat, sir. Amo gina ang isa sa mga uniqueness ng Biblia. Kag si Daniel, nagsiling ginambalan gani siya kag Daniel, tagua anay ini, takpi anay ini. Kay maabrihan lang ni at the right time. So, at the right time came, na-discoveryhan ini sang mga reformers, kag kita subong, we are enjoying, interpreting prophecies. Yes, Engineer Linatan. Ang aton man na leksyon subong kay ang quarter na to pakita nga how to interpret Yep. the Bible. Yeah. So sang nagligad man na simana ato na tun-an na ang Biblia bilang isa ka maragtas. Yeah, history. Kag makita naton man digto na kung paano ang history o kung ang maragtas na larawan sa Biblia, kag paano man ang mga nagkalatabo, nag-confirm, nagpamatuod ang mga nasulat sa Biblia. Apang karon aton makita na ang
tagna ang akon mga kumpara ni Pastor kon ang history ang nagkalatabo sang nagligad ang natabo. The prophecy will be the things that will happen. In So the the future ten siya. So kung ang history natuman siya sa insakto gid sa patod gid, ang prophecy amo gina matabo sa palabuton siya. Okay. So makadto kita kadami sina ka punto, engineer. Makadto kita sa Sunday naton nga election nga hambal about historicism. Okay. Kita nga mga Adventista ang aton nga ang aton nga palatindugan, ang aton nga foundation, ang aton nga pamaagi sa aton nga pag-interpretar sang prophecy ginatawag ina nga historicism, o kon we are being branded as historist. Historicist, I mean. May tatlo ini ka school of thought sa pag-interpretar sang prophecy. Ang isa is preterist. Oo. Nga nagapati ini sila nga grupo sa mga tao nga ang prophecy na fulfill na in the past. Ang isa is futurist. Futurist. Oo. Nga nagapati sila nga ang prophecy inog. Mapulfill pa, palaabuton pa ang mga tagna. But kita yung nagapati nga historicist kita because gapati kita nga ang propesya natapos na sang unang mga panahon nagapadayon subong kag magapadayon hasta pa sa palaabuton. Wala bugto ina nga linyada. Okay. So, amo na siya ang aton nga pagpati. Yes pa Sir Rizardo, ano pagid ang imo nga mga makita diri sa aton nga Sunday nga election? Ang nakita ako diri is that ang historicist view, okay, nga pag-interpret is very accurate. Accurate. Accurate gini siya. Kanami Kay nga nga na. punto, yes. Kay nga no, ang nagkalatabo, natabo according sa gintagna. Gintagna. Sa gintagna. Hasta ang mga dates, Yeah. kumpleto. Hasta ang mga tao, may gipanganlan pang mga Gipanganlan, tao. oo. Amo gid ang natabo. Nga tabo. So, amo na ang historicist view is, personally, gapati ako nga, amo gid ang Yep. nami Sibo. Oh, sibo. Sibo nga pamaagi Pamaagi. sa pag-interpretar sang prophecy. Ang mga utod, ang atong ginatun-an subong ang Biblia kag ang prophesia. Sang ligad si Engineer Latan nag-mention nga ang atong natun-an is about the historical aspect of the Bible. Nga ang Biblia hindi lang kay literature kundi history books man siya. Subong ang Biblia is also a prophecy book. Okay. Yes, Engineer, ano pagid ang imo na talupang dandira sa aton nga Sunday nga election? Kung makita nato na sa panahon ni Nebukadnezar kay dili man na ginpresentar ni Daniel ang plananawon na nungod sining dako nga imahen, makita nato na ang nagkakalatabo nagsunod gid kay sa illustration man na waay singgap bisan pa sa mga plananawon ni Daniel sa chapter 7 kag chapter 8 nagasunod-sunod. Kay biskan pa ang pagwa ganito nagapaminsar pa siya may nagsunod na diyon na mga kwan. Kundi meaning ini succession of events. Yep. Kag kung aton man ni itanawon sa na-mention man ni Sir Rizardo nga nagkalatabo sa wala sang gap or wala sang utod. utod na hitabo kundi nagkuhan gid na Nag-alalangot sila. Yes. Yeah, ang punto is that they are in succession, nagapasunod sila, kag nag-aalalangot sila, connected. Okay. Nadumduman naton ang damgo sa ni Nabucodonosor sa Daniel 2. Kag in-interpretar ni Nabucodonosor na interpretar ni Daniel ang dako nga larawan, ang ulo bulawan, sunod ang dughan, pilak, ang puson, bronze, ti gold. Amugid ang nagakatabo nga ang sunod amo ang Medo-Persia history really tells us nga amo gina ang nagitabo. Wala pa natabo ang Roman Empire na damgo na nadaan ni Nabucodonosor na interpretar ni Daniel. So amo na history. Ang prophecy became history. And now it is the present
fulfillment and the future fulfillment. So, ang punto dira nga ang succession sa mga nakita ni Daniel kag sa mga propeta nga nagsulat sa Biblia exactly Yes. were fulfilled. Kag wala gid sang bugto, they were connected to each other. Okay. So, yes, may ara pa ikaw dugang Ang isa Sir. pa nga nakita ko diri nga naka-intrigue sa akon is that ang Ginoo nagapili siya sang iya mga propeta mhm. even when a person is still very young. Mhm. So, dili nakita ta nga si Daniel nagaedad lang ni siya sa mga 21, 22, somewhere there. Mhm. Kaya nga, 17 years old siya during the captivity. Mhm. Okay? Tapos 3 years nga ato siya sa eskwelahan. Yes. Ipa-eskwela siya sa University of Babylon. Mm. 3 years. So 20. So after pila ka mga panahon sina, nagdamgo dayon si Nabucodonosor. Mm. So that's why I was Intrigued. nga nag-expect ako nga si Daniel sini during his early 20s pa ni siya. Mm. 22 or 23. Now, tagaan siya sang vision sang Ginoo. So, bisan si Ellen G. White, kung i-comparar ta, she also received a vision at her very early Yeah. age. Oh. Amo na ang nakita ko diri. So that's why ang reliability sang Biblia is kung masiling ko 101%. 101 kanami same. See? Oh, sobra pa sa expected kay 101%. Ang isa pa man na engineer before I will give you the time. Ang ako nakita diri about history. Kita ang mga Pilipino, we will not be able to appreciate labi ng atong mga bagong tuig, mga bagong mga henerasyon kung hindi naton matanaw ang nagliligad. Oh, kung hindi natin nabalaan sino si Rizal, sino ni ang mga sila Lapu-Lapu, we cannot really appreciate how beautiful our country is. Na tiyan mo man ang mga Amerikano, hindi nila ma-appreciate kung ano kanami isang Amerika, kung hindi nila mabalaan kung sino ano ang Mayflower nga barko, sino to ang mga pilgrims o kag ano pa na tiyan mo man ni ang Biblia. We will not be able to appreciate the Bible unless we see back. We will look back the history. And these histories nga nabasa na butang sa Biblia had been foretold, even that history na natabo. Oo. Long way before. Wala pa natabo ina nga history na ara na sa propesya. Yes, engineer. Amo na gani mga kauturan, matingala kita na kung kita nagatuon sa ato na mga doktrina, ang Daniel 2, ikaduha ni siya Yeah. Oh. na aton matandog. Natingala ko ni so na gina-include man ni na bugat pa ni siya sa mga bag-o nga nagatuon ba. Pero ako nakita na tama ni siya ka-importante kay pamatuod ni siya kung paano naton masaligan ang pulong sa Dios. Yep. Kung aton nakuan nga nagatuon kita sini sa mga butang na mga tagna, akon ginakumparar ini siya sa panlakaton naton bilang Kristiyano na aton mapaman bala. Yeah. Oh. Na ako na dumduman sang ginagda ko sang ako na classmate na magkadto sa ila. Why pagid ko da kakadto sina na lugar. Ting instruction niya sa akon, masakay ka da sa tricycle, yung balumong tricycle na manaog ka lang sa kwani sa bago. Manaog ka sa basketball court. Gindrawingan niya ka diyon ang basketball court, may dalanda nagaliko, sa unhana may arosira, sa unhana irigasyon kag may paho amon balay. Ang isa to ka problema kay hindi ko mabalaan kung ano kalayo ang basketball court, arosira, ang irigasyon. So pero nagahatag ideya sa akon na kung makita ko ni sila, lapit na lang ko. Yeah. Either na do malayo-layo ni siya pero nagahatag ni sa akon na ideya na hindi ko magtalang kay nakita ko ni mga butang. Yeah. And kanami sina kag ang isa pa gid punto engineer nga ako nakuha sa imo nga pinaagi sinang history. Yes. Oo, makahatag sa aton sing dako nga pagsalig sa Biblia. Okay. Sir Rizardo, ano ni ang year-day principle? Can you tell us a little bit about this one? Isa ni siya nga question nga daw wala pa gid ko nakontento pastor Oo. sa
pag-study sining year-day principle. Kay sa akong nakita, there are only duha lang gid ka reference Yes. ang ara sa Bible. Bible. Sa Numbers kag ang isa ara sa Ezekiel. Ezekiel. Okay? So, I don't know, pero ang kuan ko lang sa year-day principle nga sure ko nga amo na siya is if kung tungtunon ko ang history, Mm. tugma man gid siya. Yeah. Tugma man gid siya. So ini ang year-day principle nga hatag sa aton sa Ezekiel kag sa Numbers. Numbers is only a reference nga at least pares to sang illustrate gani ni Engineer Linatan nga although vague ang pagkahatag sa iya sang instruction, at least may ara Mayara. nga siling nga ara gid ko kay hindi ko magtalang kay may at least may sketch. Yes. So amo gihapon ni dire sa ginatag nga year-day principle. Nga inang year-day principle nga ginhatag sa Biblia daw sketch lang na siya. Oo. Hindi gid siya siling nga clear instruction Oo. nga amo gina. Nga amo gina. Oo, Oo. amo gina. Oo. Nga ABCD gid dayon ang sunod sina D. Kung sa mathematics pa, Oo. pag siling nga 1 gina. Oo. hindi 1 gina plus 1 pwede. equals 2 gina yan. Oo. Oo. Whereas here, it has to involve some kind of understanding And interpretation. and also daw Computation, daw oo, puzzle ba puzzle, nga oo. Sigo Tandi mo. Sigo, Kag amo na siya si Rizardo ang ka-unique sang Biblia. Nga ang Biblia, nga ang nagabasa sang Biblia has to use their minds. Oo. Nga hindi niya nga 1 plus 1 equals 2. Oo. 1 plus 1 bisang gahigda ka bisan may kagagamit sa imong utok bala mo na nga ang series na 2. No, ang pagbasa sa Biblia kinahanglan nimo interpretahon kag kinahanglan ginimo pautukan in order for you to be able to see the beauty of the Bible. May iduga pa ko, Pastor. Yes, go ahead. Nalipat ko nga. Ang pagbasa sa Bible, kung nabasa ko na ang Bible several times, nga cover to cover. Pero sa primero kong pagbasa, why kita basta ibasa lang gid, basa lang gid. Ang Duway goal lang. ko lang gid is to finish it cover yes. to cover. Oh. Pero as I repeat it again and again, may mga bago nga mga ideas nga nagaguluha. So, it is a challenge. It is a challenge for us to be able to understand the Bible. Yeah. Kay kung wala sang challenge, wala man sang daw wala sang gana. Way kagana kinoy lami, way damel. Amo man ang mga luyag ka daw sabton ka daw way pa sang Oy, kay diya kung saan daw sa sibano pa daw wala kulba hinam nga pamagi nga nagabitin-bitin ka kanami kung bitin-bitinon ka kung say. Yes, in general ano pag mo. Kung akon man ibalik bala sa ideya na kung ining tagna na sa agin hatag sa aton do kung makabalik ko siya sa bilang mapa karon sa aton nakita diri naginhatagan kita sa mga pizza, mga inadlaw, mga ideya parte sini do pariyasan ang mapa na kung wala bala sa scale palagbat ka na pero kung ang mapa may scale kag may direksyon, makasiguro gid gamitan mo pa kompas, may guide kita na pulong sa Dios na amo ni ang mga direksyon maka-expectar ka gid na hindi ka magtalang. Yes, that's in the language of engineering. Engineering. Sa engineering. Nga sa engineering niya, sa engineerya kinahanglan may scale gid ka na, may sundon May ka sundon gina ka kay na. kung sa surveying hindi ka magsunod sa mga numbers dira, mga figures dira, hindi gid mo makita ang mohon. Nga nagwa ini ang year day principle, it is because sa ginhambal ni Engineer si Rizardo nga duwa lang ka mga teksto sa Biblia, mga references sa Biblia ang nagasuporta sa year day principle. Ang mga Hudyo, ang mga Israelino nagwa halin sa Ehipto, balaan nila nga 40 lang kaadlaw sila kaabot na sila sa Kanaan. Pero it took them 40 years nga nakalabot sila. Te amo na siya dira nagsugod ang
year day principle. Hindi gid kita makapadugay sini kay aton panahon ginalagas kita. Kadto kita sa aton nga Tuesday nga leksyon. Engineer, identifying the little horn. Anong imo diri nga natalupangdan? Ining little horn ato ni mabasahan sa ginsulat ni Daniel sa chapter 7 na sa diin ini siya nagguwa sa time sa sapat nga ikaapat na sa Daniel 7. Ato nakita na sa chapter 7 kag 8 hindi siya parihas sa chapter 2 na mga metals kundi sapat naman siya. Sa ikaapat na kung akong lakturom nakita ni Daniel ng ining sapat na may napulo ka sungay sa primero kag nagguwa ning isa ka laing klase na sungay na hindi parehas sa tong napulo kag may characteristic siya na unique compare sa iban na sungay. Amo di gani na natingala si Daniel nga do ka hindi siya the same as the other horns. Kag aton man natun-an man even sa previous naton mga lesson ang horns aton relate ini siya sa mga gahom or mga ginharian. Kag sa aton na leksyon may mga pito di siya ka mga karakteristik na gin-emphasize ni Daniel. Kung akon basahon diri ari siya persecuting powers. Kag ang masunod amo ang self-exalting kag blasphemous siya. Kag subong man ang iya target amo ang katawhan sang Dios sa iya na pagpanghingabot. Kag ang ikalima amo ang iya na bulaton nasulod sa panahon sang propesiya sang tagna. Kag ang iya nagahom nagalabot tubtob sa katapusan sa panahon kag siya pagatapuson sang gahom na pinasay na supernatural. Sa aton pa it fits. Yes. Nga ang little horn wala na sang iban nga interpretation. It is about the papal room. Yes. Oo. Yes, Sir Rizardo. Ang little horn na kita naton sa history nga before siya nagguwa may tatlo nga ginpukan. May tatlo nga Gintumbaya. Okay. So ina nga mga tribe karon wala na. Dula na. Nadula na sila. Now kag kun aton utihan gid sang Kanami sang imo nga word pagtuon. uti-utihan. Kung utihan tagid na si pagtuon ang ining mga description sang little horn. Kung kisa makakuan ako nga daw makahatag ako sang kasakit sa iban sa iban. tungod kay daw ang ilang pagtuo nga hindi amo. Tapos kung singanon kung amo ni Sakit. daw sakit bala. Pero ang nagakatabo subong hindi man nato manigar. Ara gid man. Among gid. Amo man gid ang nagwa. So it means Ginoo na lang gid or ang balaang espiritu na lang gid ang magtugtoy siguro. Yep. Mga muyo na lang gid ta nga kabay tani nga ang balaan espiritu amo na lang gid ang maghikot sa mga tagipusoon sa aton mga kauturan nga gaduda pa sa sini nga mga kanami Sir Rizardo, no? Kung kaisa ang kamaturan hurting, makasakit mo. Kadamo sang pamangkot nga ini nga mga description about the little horn. Hindi pwede ni ma-interpretar naton as China. Hindi ni pwede ma-interpretar as Russia. Kiti mga powers man ni sila. Oo. Hindi pala naton interpretar ni nga mga Arabian nations, ang mga powerful nga mga nasyon subong Germany, England, Great Britain. Pwede na siya. Pero ang description sa propesya, hindi nimo makita sa iban nga mga klase sa mga powers bilog nga kalibutan. Nag-describe lang gid sang gahom sang papa. Oo. So, hindi naton mahimo nga ini China ni siya kay sa pitodrig nga mga gin-identify nimo nga mga karakteristik.
Tigpila lang pila siguro lang na ang kabilog ang China pwede 2-3 dira pero hindi pwede 7 dira tanan ka mga description. Yes, ang Russia pwede 2, pwede 4. Pero not all the 7 are present sa sina nga mga nasyon except sang Roman Empire o kunsang Roman Church. Yes, Pastor. Yes, Engineer. Isa man isa na mention ni Sir Rizardo ba na masakit kisa akong aton sugid sa iban. Pero sino pa ba ang masugid sini? Oo. No, amo ni gani na kita mga katawan sang Dios gintawag sa sini na pinasahi of the three angels message sa pagpanumdum kung sino gid dapat balang aton na simbahon. Yeah. Kay ini na little horn naga-claim man ni siya sang gahom sang Dios kag madamo ni sa mga tawo ang nagatulok siya bilang sentro sang ila pagsimba. Yes, kanami sina engineer. Kag isa pagid, amo man ni ang naitabo sa mga reformers nga nasakitan ang Iglesia Katolika sa ila nga nagguwa sila kay naghambal sila sang kamatuoran. So that's the reason why nga ginpamatay ni sila, nagabot ang dark ages, ang persecution. Oo. Kag amo na ang natabo. Amo man na ang matabo, history will repeat itself. Kag ang sugo sa aton, amo na pamangkot nimo kina engineer, sino pa abing maghambal sang kamaturan? Kundi kita nga ginsugo sang tatlo ka mga manulunda sa paghambal nga Babylon is fallen. Oo. Man. Wala nagkikita panahon. A little about investigative judgment, engineer. So aton makita diri na sang masunod na plananawo ni Daniel diri sa nauli na bahin sa chapter 7 diri dampi sa mga verse 9 kag 10 na nagasugid diri na akong basahon na one like the Son of Man coming with the clouds of heaven came to the Ancient of Days. Kag diri man naton makita na madamo si Daniel nakita na mga tinuga nga naglibot sa sini na trono. Kag ano balang butsing anon sini biskan ako sang sugod-sugod matingala ko nga may dako na pagtilipon sa sini nga ginpakita ni kay Daniel. No posible amo ning mapamangkot ko nga ginpakita ni siya ano ni ang butsing anon sa ato na panahon subong. Ano ang ginapakita yan ni sa ato na panag-on. Yeah, and that's correct. Sir Rizardo. Galibog ang akong ulo sini pastor kung kay ang sa 1798 which is the end of the 2300 days prophecy. Supposed to be amo na ang pagsugod sang investigative judgment. Okay. Now, kay sunod sa teksto naman nga after the 2300 days will be the cleansing. Yeah. The cleansing of the sanctuary. sanctuary. So amo na ang ginatandi naton nga amo na ang investigative judgment. Kay ang cleansing amo na ang pagkuha sa mga ano na Mahiko, mga sala. mga dautan, mga salawayon, mga ano da. Ang hindi maayo ginakuha na dira. Okay? So that's why it is the time of judgment. Kung sa kung sa medicine pa amo na ang paglimpyo sang Cleansing. okay, toxic ang mga toxic, ginapangkuha ang mga toxic. So kung kisa ginasiling ko sa akong kalingon siguro isa manggihapon ko sa mga toxic siguro ba anhon ko siniman nga para ako hindi mahimo nga toxic. Yep. Okay? So para ako hindi mahimo nga madala sa mga tao nga ginadjudge kundi tani isa ako sa mga kung sa korte pa isa ako sa mga jury. Amo na ang dapat aton nga hingagawon nga in this coming judgment there will be different people in the judgment. Yep. Ang ginahusgaran ang mga judge kag ang husgado. Ang husgado wala naman sang iban. It is God. Okay? Pero ang jury
is also people. Mm. Okay? Ang ginahusgaran, also people. Mm. So, duha lang nakatawo ang paggawas. Yeah. Kanami sina sir, pero ang aton punto dire paano ang investigative judgment makahatag sang kalig-on sang pagkabalaan sang Biblia. Wala nakita panahon pero ang punto dire nga because of the investigative judgment nga nagsugod sang 1844, it only shows and prove that the Bible prophecy masaligan gid. Okay. Kadto kita sa Thursday typology. Ang typology is about daw landong bala. Nga ang mga landong sang una na fulfill ang mga landong dito sang una ang mga ang mga nahitabo dito sang una sa Old Testament landong sang palaabuton. Okay, ang mga sapat nga nga ginhalad sa mga templo landong ato sang tunay nga halad nga amo si Kristo. Yes, last word nimo engineer. Kung aton tanawon kisa nagaabot pa sa aton sa sini na panahon wala nakatapusan. May mga pagduwa-duwa kita. Pero ini na mga tagna na aton tun-an kung hindi pa kita siguro madalom-dalom ang pagtuon, aton itugyan ni sa Dios na maklaruhan pa kita. Para sini nagin-mention ni Sir Rizardo kina na nagatanaw kita sa mapa na do hindi pa clear. But when we ask for God's help to guide us, mapahangop sa aton kung anong butsinganon sini, then we will maaton maangkon ang dugang pagsalig siya. Amen. Gani mga kauturan, aton makita na masaligan naton ang pulong sa Dios. Kag ang mga history na naglatabo, nagpamatuod na, meaning ang ining gina-expectar nato na matabo sa katapusan, hindi ni siya maglain o kung magbag-o pa, kundi ina ng mga butang maabot sa katumanan. Kay natabo sang una, Yes. kag magapadayon ang linya Yes. sinang prophecy. Last word nimo Sir Rizardo. Sa ulihing mga inadlaw, makita ta nga ang ining mga tagna nga ginpresay ni Daniel, makita ta nga mas clearer pagid. Oh. Sa karon basi kon daw hindi pagid clear. Pero as time pass by, pagkakita naton sa mga gakalatabo sa kalibutan, makita ta nga amo man to ang ginsiling sang Biblia. Yes. Amo man to ang ginsiling ni Pastor Tumado sa akong sang una. Nga matabo gid na siya. Pero wala ako nagtuo sa to. One time dito kami sa Africa, Pastor, may isa nga ginsiganan ko nga in the later days at the end of time, people will be persecuted, especially the rights, human rights will be taken out. Ang isa to ka pastor sang I think it was a Protestant or Presbyterian somewhere. Kaya may estudyante mo kami nga pastor dito, sila niya, that will never happen. Siling ko, mark my word, if this happens, you'll remember me. Salamat no. Mga utod amo na siya ang aton nga gintunan subong about the Bible and prophecy. Nga ining prophecy ni tabo sang una nga mga panahon may tabo subong and surely it will happen in the future. Kag kung ano nga nitabo sila na fulfill dito sang una, amo man na siya ang the same way it is being fulfilled in the future. Gani amo na nga ang Biblia masaligan kag ang Biblia tama kaligon. Ato ni duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, salamat Ginoo nga ikaw upod namon sa pagtuon sang leksyon. Kabay pa nga kami magasalig sa Biblia, nga mo magatudlo sa amon pinaagi magadumdum sa amon sa istorya sang maragtas sang kalibutan kag magatudlo sa amon sa pagsalig sang mahitabo sa palaabuton nga mga panahon. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo kag ikaw nagupod sa amon nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.